yara pa lamang sa 37.15% ukon masobra sa 64,000 pa lamang kakabataan sa probinsya sang Iloilo nga nagaedad sang 6 tubtob 59 ka bulan ang nabakunahan para sa measles rubella. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Maria Socorro Colmenares Quinyon, ang head sang Provincial Health Office iyagin pahayag nga malayo pa ang nasambit nga porsyento sa 172,000 ka mga kabataan nga target nga bakunahan sa bugos nga probinsya. Sano sa iya mga banwa sang Miagaw, Gimba, Lemery, Mina kag syudad sang Pasi palang ang may mataas nga numero sang nakapabakuna. Ginpakigbahin man ni Quinyon nga posible nga isagid sa mga rason kung nga manubo lang ang porsyento sa mga nakapabakuna amo ang fake news nga mayara sang malain nga matabo sa mga bata nga nabakunahan. Dugang pa niya importante ang pagsalig sa mga ginikanan sa mga health workers sa vaccination sang ila kabataan. Agod nga maproteksyonan ang ila mga bata sa anuman nga balatian. Ipangabay ko sa inyo mga ginikanan, ululigan tani. Ang ginahatag sa Department of Health, sa Provincial Health Office, kag local government units, ang aton nga mga sentro, ina para na sa kaayuhan sang aton kabataan, maproteksyonan ang aton nga mga kabataan from measles kag rubella. Sakit ang aton mga bata sa measles kay tungod wala sila napabakunahan, posible mabulag siya. Pwede maghubag ang iyang nga utak kung magka-encephalitis siya. Pwede siya mag-pneumonia, which is very common sa among patients nga may measles. Pwede ikamatay. Si Dr. Maria Socorro Quinyon sang Iloilo Provincial Health Office.